Nagalain pang iya pamatsyag sang nagkumpit sa Muay Thai competition sa Batang Pinoy 2024. Perong 13 anyos nga pambato sa Bacolod ang sa gihapon nagkampiyon. Aton siya nga kilalahon sa sininga episode sang Bida sang Liga. Tungod sang kakapoy kag malawig nga biyahe, gintrangkaso ang 13 anyos nga si Jeric Reyes sang magpadulong sila sadto sa Puerto Princesa sa Palawan para magkumpit sa Batang Pinoy 2024 Muay Thai competition sa nagigad nga Nobyembre. Bungod wala sa kondisyon, nagdesisyon ang coach ni Jeric nga si Alan Factura nga sa baylo nga magkumpit para sa 42 kg category. Ginhanda niya si Jeric para sa 44 kg. Mas dalagko kag madasig ang mga kakompetensya ni Jeric. Istorya ni Coach Alan, daw wala pa nagpanaog ang hilanat ni Jeric antes ang game day. Pero bungod sang handom nga mapauli ang gold medal para sa Bacolod City, nangisog kag nagpanikasog si Jeric para malampuasan ang una nga challenge. Tapos na mo ito, ikaduwa nga day, gintrangkaso mo sila. Yung isa to, ng luang rasi siya pagaling. So, ang bansang bata na pwede magampang. At pwede na overweight pa siya, kaya hindi na ako kalusiwit siya, kaya dahil magkala. Hindi ako na lang, ipasaka ko na sa timbang. Hindi ang malas naman to. Pero di buenas man kay nakapuli magamigol. Ang grade 7 student nga si Jeric sang Barangay Banago ang mahilig sa combat sports. Ang iya amay, isa man ka Aikido enthusiast. Para kay Jeric, ang maghampang sa ring ang naghahatag siya sang excitement kag inspirasyon. Halos kada adlaw, nagadedikar si Jeric sa training. Kaupod ang katapos ang tribo Hangaway Bacolod Factoran Fight Team. Kay gusto ko mag-self-defense kag gusto ko mag-hampang sa ringan. Ang puloy-an ni Coach Alan ang nagaserbi nila nga training center. Ginsili ni Coach Alan nga tungod sang financial support, libre niya ginapagamit ang iya balay kag gina-train ang mga kasubong ni Jeric agud nga matagaan sila sang oportunidad nga malabot ang ilang mga handom. Kaya nga ko niya, bali charity ni. Hindi sila. So, pinandan siguro makikita sa nga ito nga gobyerno. Pero nga, amoy yung klase ng mga sports. Seryoso mo sa sitigyan mo. Hindi dapat buligan. Ang handom ni Jeric nga may katapos ang Coast Guard kag magtiglawa sa pungsod sa mga international competition. Gani sa adlaw sang iya hampang sa Batang Pinoy 2024. Wala niya naging paminsar pa ang ginabatsyag kag sa baylo. Iya ginhatag iniya masarangan hasta nga isa-isa niya nga nalutos ang iya mga kasumpong. Ang inspirasyon gikan sa iya pamilya kag mga kaupdanan ang naghatag siya sang dugang nga kusog kag kabakod para makuha ang kampyonato. Anong feeling nga nakapuli ka despite balanga mo na lain matsyag mo, dala mong gold para sa Bacolod? Happy kay nako ang gitang gold nga gusto. Hindi magkapoy, sakit sa lawas ang training isa. Nang anuman sulit kinako man ang gold. Sang nagligad lang nga tuig kabahin si Jeric kag si Coach Alan sa mga atleta nga ginpasidunggan sang Bacolod City LGU. Napamatud-an na sa mga kasubong ni Jeric kag sang pila pa ka mga Pinoy athlete ang ilang ikasarang sa Muay Thai nga isa sa mga growing sport globally. Ang ginapaabot na day Coach Alan kag sang pila pa ka mga sports enthusiast nga kuntani matagaan ini sang prioridad tungod ban sang potential sa mga atleta nga makahatag sang bugal kag medalya para sa pungsod. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati ng mga istorya sa mga paglumakas kag kadalanan sa aton ng mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.